May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin nyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Nagbabatian ba kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. May iban pagid nga mga stores nga nagapahimo sa peke nga ID kag business permit sa Bargain Square Mall. Stall nga nagapahimo sa peke nga business permit nagkambyo na sa ngalan. Lolo patay apo pinason sa babugong ilang auto sa bus. Pito na tanan ka mga LGU ang nagbatsyag sa epekto sa dry spell sa Negros Occidental. Kag sa Good Vibes, si Palay City maging venue sa unang leg para sa Western Visayas International Open Water Swim Circuit. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, one lane ang ginbuksan na sa Sumag Bridge 1 para sa mga motorista nga magabiyahe padulong sa sur. Humalin sa nagligad nga semana, nagagutok ang lakat sang trapiko sa Barangay Sumag sa Bacolod City tugas ang pagsira sa ginakaayo nga Sumag Bridge 1. Pero humalin kaina, nagaganhagan na ang pagguot sa mga salakyan sang ginbuksan sang DPWH Bacolod ang isa ka lane para sa mga nagabiyahe pasur. Ginahulat na lamang karon sa Bacolod Traffic Authority Office ang malapit duha ka semana nga curing period sa ginsemento nga bridge expansion project agud hilwa nga paagyan ang taytay sa mga motorista. Ang bitaw nagtala naman sang duga nga traffic personnel agud magbulig sa trapiko ilabi na kun peak hours. Problema subong is nga kung hindi sila gusto nga may movement. So kung ka-cure da ang semento, kag sige da vibrate ang bridge, that will the integrity of the bridge of the cement will suffer. Amo na ang rason nga hindi nila anay paagyan samtang wala pa na-cure fully ang semento. Sa number 9, masobra sa 5,000 ang na-record nga teenage pregnancy sa Negros Occidental. Pinakahubing nga nagbunag sa bata sa record sa Provincial Health Office, 12 anyos. Sunod sa kay Dr. Girly Pinunggan, ang Provincial Health Officer, sa 2023, may 35,628 ka mga nagbulusong, 5,271 diri teenage pregnancy. Kung ipaanggid sa datos sa 2022, mas nagdubo ang kadamuon sa nagdala kasubong man teenage pregnancies sa 2022. Total pregnant mothers sa 2022 nagdangat sa 39,411 kag 6,026 diri ang teenage pregnancies. Sunod sa Pinunggan, kalabanan sa mga pamatanon nga nagabulusong mga out-of-school youth. Ang banwa sang Don Salvador Benedicto sunod sa Pinunggan ang isa sa may mataas nga kaso sa teenage pregnancies. Masobra sa 50% sa na-record nga pregnancy sa banwa ang teenage pregnancies sunod sa PHO base man sa nabato nilang impormasyon. Ang pananawan sa pagpangabuhi kag palaabuton sa natungdan nga mga pamatanon ang isa man sa mga naga-impluwensya sa sini nga mga teenage pregnancy sunod sa PHO. Mas ginapabaskog ang kampanya sang reproductive health sunod sa Pinunggan sa mga eskwelahan. So younger pag we have cases nga we have pregnant mothers nga as young as 12 kapabata kami sa ospital school youths laban tapos I think ang damot ang cases ari sa Don Salvador actually sila din damo ang mga cases intensify tagi jaya kasi syempre na yung mga kabataan wala nagakadto sa aton mga health centers kita panago man ang iban di ba? Ang iba niya, school pa na sila located na even sa school, no? So, gina-encourage, gina-yang nga itong reproductive health nga, involved nga mga eskwelahan para maintindihan sa kabataan. Sa number 8, Secure Negros ang ginunsar sa tinutuyo nga mapasiguro nga mayara sa nga enerhiya gamit ang renewable energy sa probinsya.
Ini ang magatutok sa climate kag energy crisis. Ang tatlo ka mga obispo sa Negros ang nag-issue sa isa ka collegial statement bilang suporta sa kampanya nga ginapamunuan ni Governor Eugenio Jose Lacson. Sa ilaging pagwa nga pahayag ginsiling nanday Bishop Patricio Buzon sa Bacolod, Louis Galvines sang Kabankalan kag Gerardo Alminaza sa San Carlos nga ila ginahatag ang ilang nga united support bangod ang tikang nagapasiguro sang just energy transition kag pagpaayo pagid sang energy security sang probinsya. Ginakilala man nila ang kaimportansya nga dapat matutukan ang environmental degradation lakip na ang tuman nga epekto sang climate change. Ang Secure Energy Campaign sa pahayag pagwa sang Kapitolyo nagapakita sang commitment sang probinsya sa pag-secure sang energy sa palaabuton paagi sa transformative powers sang renewable energy. Sa number 7, bangkay sa lalaki nga nasapuan sa barangay Mansilingan sa Bacolod City sa nagligad nga semana, nakilala na. Sa kagabi, tigayo na nga nakilala ang lalaki nga nasapuan nga patay sa Hacienda Guanzon sa barangay Mansilingan sa Bacolod sa nagligad nga semana. Sunod sa kay Police Captain Andy Ofalia, hepe sa Police Station 7, utod sang biktima ang nagkilala sa iya. Wala makapauli ang biktima sa sunod sang anong kaadlaw, rason nga nagpadulong ang iyang utod sa Police Station 7. Ginkilala ang biktima nga si Ramar Abiria alias Small, residente sa Barangay Alangilan sa Bacolod City. Si Abiria ang napreso sadto bangod sang kaso angot sa iligal nga droga. Parayon sa karon ng investigasyon sa PNP kung sino sa likod sang iya kamatayon. Sa number 6, Lolo patay, apo pilason matapos nabunggo ang ila salakyan sa Ceres Bus. Patay si Jaime Perido, 67 anyos, samtang pilason naman ang iya apo nga si Maverick John Padayaw, 18 anyos, matapos nabunggo ang ila ginasakyan nga auto sa Ceres Bus sa National Highway sa Purok Gumamela, Barangay Kalumangan, Baguio City, Lunes ang aga. Sa investigasyon sa Bago PNP south to north nga direksyon ang auto sa naglapaw ini sa pihak nga lane sang highway kag nalabot ang nawala nga porsyon sang Ceres Bus nga ginamaneho ni Juderick Satur. Nagbalang-balang ang auto kag nabunggo sa puno sang paho sa kilid sang dalan, kabangdanan nga nakaangkon sang samad ang maglolo sa nagkalain-lain nga bahin sang ilang nga lawas. Ginhingagaw padala ang mga ini sa Baguio City Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival si Perido. Samtang nagsungka naman sa PNP ang driver sang bus. Sa number 5, apat ka mga banwa kang syudad sa Negros Occidental ang nag-report sa kahalitan dala sang dry spell. Sa karon nagdangat na sa pitutanan ka mga LGU ang apektado. Sunod sa Office of the Provincial Agriculturist, nag-report man sa kahalitan sa Humayan sa banwa sang Binalbagan, Moises Padilla, Hinubaan kag Sipalay City. Damlag pa, nag-report na sa kahalitan sang dry spell ang Himamaylan City, Isabela kag Kawayan. Sunod sa kay Dina Hensola, ang YC Provincial Agriculturist, nagdangat sa 12,807,000 pesos ang kahalitan sa 346 ka hektarya. 373 naman ka mga mangunguma ang apektado, gikan sa 36 tanan ka mga barangay. Kung may insurance ang mga mangunguma, sarang makakuha sila sang assistance sunod sa kay Hensola. Ang mga apektado ng rice fields, mga rain-fed, kag mayara man sa mga irrigated, pero ini ang yara na sa punta. Gabay pa wala lang. Kaway pa wala na. Pero actually we're monitoring also the rainfall. So the more than 20 LGUs naman, although there are some heavy, may araman moderate kag light rain lang, but at least nakabalance ang temperature. Pero dito sa south daw wala gid, no? So amo to silang daw mga affected nga area. Sa number 4, PPA naghinyo sang exemption para sa development project nga ginapatuman sa Banagu Port.
Natapos na sa Philippine Ports Authority ang 2-hectare reclamation project sa Banago Port. Gani karon nagahinyo sila sa exception gikan sa Bacolod LGU para masuguran ang pagtukod sa administrative building kag iban pa nga infrastructure project nga kabahin sa ila development project. Suno kay Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, dako ang potential sa development project sa PPA sa Banago Port para mapalambo ang ekonomiya kag mapahagan ang pagkutok sa trapiko sa syudad. Gindugang ni Carbon nga kabahin sa mga plano ang pagtukod sa inter-island shipping port sa lugar. Nagalaw mang pamunuan sa PPA nga matigayon ang port zone delineation para sa dugang ang mga development sini sa Banago Port. Yung mayuan na lang exception, kay ang ilang reclaim per city ordinance, it's called navigational water. Ang classification. So in short, when it's navigational waters, hindi mo na ma-reclaim unless tagaan exception. Di, mo naging tagaan mo exception, ang reclaim plus pagit ang sa babaw nga stock sa building. So that the development sa Banago can continue. But this time, upod sina sa exception reclamation of dan pagit port delineation pagit. Meaning muhunan, utangan muhun din ang iya sa PPA di pwede develop. Not only the water side, but the land side. Sa number 3, application para sa bago nga mga PWD-ID, ipatigayo nun sa mga mall. Plano sa Department of Social Services and Development, Person with Disability Affairs Office nga magtarana sang satellite offices sa Ayala Mall Capital Central kag SM City agud sugura na pag-recall sa mga PWD-IDs. Sunod sa kay DSSD OIC Alma Agustilo, mag-issue sila sa temporary certificate para sa PWD-ID holders nga mag-surrender sa ilang mga IDs. Ginpa-recall ni Mayor Abdi Benitez ang mga PWD-IDs agud nga mabutangan sa QR code para hindi mapeke. Sa records ng DSSD, may kapin sa isa kagatos ka mga PWD-IDs ay nadiskubrihan nga peke. Luyag man sa alkalde nga ma-review ang issuance ng IDs bangod sa reklamo nga may mga ID holders nga hindi makabig person with disability. Ang DSSD ang magapatigayon man sa house visit sa mga benepisyaryo nga bedridden agud maisla ng ilang mga PWD-ID. Kutob lang sa Pebrero 29, sarang magamit ang mga daan nga PWD-IDs nga na-issue sa Bacolod LGU. Paano nyo ma'am na-discover? Na-fake na siya. Una, ang ilang, ang texture sa ilang nga papel is lain sa amon. Paper. Sa kay paper lang ID tabay. And then, ang number is garambol. Wala siya ga-follow kasi kwan sa number na itong hinahatag. Ang ila type of disability. Kaya ang type of disability hindi siya nagkakabagay plus kay supposed to be kung may scoliosis ka, hindi kaya dapat scoliosis. Ang ginaputang nila sa type of disability is scoliosis gid. So Sa number 2, nag-ilis na sa ngalan ang portrait shop nga ginahimuan sang peke nga business permit. Pero ginausisa sa gihapon ang paghimbon sang tag-iya sa modus operandi. May report si Nico Delfin. Sa ginpatigayon nga mapping operations ang katapos ang Integrated Task Force ng City Legal Office natukiban nga nag-ilis na sa ngalan kag gyara na sa panibag-o nga panag-iya ang portrait shop kundi ginhimo ang mga peke nga business permit. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., sinila nga Enero 15 nagproseso sang business permit ang tag-iya sang portrait shop. Subject to siya sa may manog file gidya sa iya to yan na inadala to sa kidigto gidya nagkuha iya sang fake na naglain lang iya ngalan tipo the same place Japon ang yan ang nag-risk ko na kay ang base ni sa sa January 15 kinenew na lain ang ngalan ti kaluoy di ang bag-o na tagiya kay February lang to ang nag-operation sila. Sa mga portrait shop, nagaserbe bilang graphics editor si Jaymon Oliveros nga nadakpan nagapeke sa mga permit pagi sa entrapment operations ng National Bureau of Investigation Bacolod. Na-file na ang kaso nga falsification of documents batok sa iya. Pero ginausisa sang City Legal Office kung may salabton ang bag-o nga nagadumala sang portrait shop, ilabi na nga diri ginahimo ni Oliveros ang pagpeke sang public documents.
may mga tagreklamo man nga nagsiling nga sa portrait shop nila ginakuha kag ginabayaran ang ginapaobra nga fake permit. Kumadala to sa conspiracy to sa ano isa kay kundi ang may nadakpan gid yan na entrap may ara pag ito yung lain pag yan na ano nagkuha permit na dito siyang taga-aya. Ano na ni kung magsaka gid ang kaso sila, then may ground na kami na magsira gid sila kay nag-engage sila illegal activities. Padayon nga nag-ooperate karon ng portrait shop pero wala anay naghatag sang pahayag ang bag-o nga management amo man ang anay tag-iya sini nga si Rodrigo Jose Jr. Si Jose ang ginatudlo nag-refer sang kliyente kay Oliveros. Siyang under probation sa kaso nga falsification of documents. Nadiskubrihan man sang task force nga magluwas sa portrait shop, may 53 pa ka mga baligyaan sa sulod sang Bargain Square Mall kag kaiping nga mga commercial establishment nga wala sang business permit. Kalabanan sa ila wala man sang record sa Business Permit and Licensing Office, gani ginpang isyuwa na sila sang notice of violation. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. May iban pagid nga mga stalls sa among nga lugar kung sa di inakuhaan sa video ang paghimo sa peke nga business permit. Gani, ginatawag sa karon sang NBI ang ini nga lugar bilang rekto sang Bacolod. Yaring report. Pinaagi sa sini nga video, natukiban nga may nagapanghimo sa peke nga business permit sa Bargain Square Mall sa downtown sa Bacolod. Tigayon ginadakpan sang NBI ang empleyado nga nagapag-edit sa dokumento nga si Jaymon Oliveros. Kag napasakaan na siya sa kaso nga falsification of public documents. Pero si Rodrigo Jose Jr. ang tag-iya sang Kurit Portrait Gallery nga kung sa diin nagkatrabaho sa Jaymon ang hindi madali-dali dalahig sa kaso. Sunod sa kay Attorney Jose Gabriel Jr., Executive Officer sa NBI Bacolod, inibangod wala siya sang kahilabtanan sa personal nga transaksyon sang iya nga empleyado. Di kasi natin mailing kasi nga ang katransak lang talaga is itong si Mr. Jaymon B. Oliveros. So, when Mr. Oliveros was arrested, some media practitioners outside tried to interview him. So, I was there. Ang claim niya is, I don't know what's the Tagalog for this, palapaw niya lang daw. 2019, gikasuhan na si Jose sa pagpameke man sang ID pero on probation sa subong. Dugang pa niya, nga base sa panaysayon man sa nadakpan nga si Oliveros, mayara sang 5 pagid ka mga stalls sa amuman nga area nga nagapameke man sa mga dokumento. Pero hindi makadali-dali palapit kay man may mga runner sila nga amo lang ang makaistorya sa mga kliyente. He admitted na around 4 to 5 gumagawa yan sa loob. 4 to 5 establishments. Yep. Gumagawa ng fake documents din. IDs, mga documents. Unlike him na he only accepts yung mga trusted niya, yung mga previous customers niya. Yung others daw diyan, merong mga runner sa loob. Nasugid man sa graphics editor nga may mga empleyado sa syudad sa Bacolod nga nagatransaksyon man sa peke nga mga dokumento kag iya lang man mahibaluan nga mga taga NGC sila bangod sa ilang nga uniform. Gitawag sang NBI ang ini nga area bilang rekto sang Bacolod. Racket nila kaya hindi mo ma-pinpoint which establishment yung nag-produce unless bantayan mo. Kasi sa labas pa lang, may nagbabantay na sa crumble customer, client. Hindi napapasok yung si customer. Hindi na kailangan pumasok doon. Kasi ihahatid din palabas yung Mala recto na style, sir. recto. Kaya ang tawag namin dyan is recto ng Bacolod, ang Plaza Mart. Panawagan sang NBI sa mga business owners, i-check gid anay ang QR code sa permit, siguraduhon nga masaligan nga tawo ang nagaproseso sini kag hindi pag isadig sa iban kay base sila ang masunod nga mga biktima sang sini nga modus operandi. Sa Good Vibes, may kapin sa 200 ka mga swimmers ang ginapaabot nga magapakigbahin sa Western Visayas International Open Water Swim Circuit. Suno kay Mayor Gina Montilla Lizares ng Sipalay City, ang ininga event ang iya sang Department of Tourism Western Visayas in partnership sa Zamboanga Open Water Swim Club. Dugang pa niya,
Indi ini competition kag tinutuyo sini nga ma-promote ang tourism activity nga may manubo nga impact sa environment kag less carbon emission. Maga-kick off ang event sa Pebrero 18 sa Sipalay City kung sa diin 5 ka kilometro ang langoyon sang participants sa Punta Balyo. Madason nga mga legs ang swim circuit amo ang Sicogon Island sa Iloilo, Tacloban Island sa Guimaras kag Boracay sa Aklan. Luyag sang DOT nga pinaagi sa sini nga event matagaan sang pagtamod ang kabudlayan sang environmental organizations kag mapa-eksperyensya sa mga bisita ang mas madalong pagid nga pag-apresyar sa natural resources. Actually emanated from the office of DOTRD 6 Crisma. On one of her visits to Sipalay, she saw the Poblacion Beach and the whole coastal area, and it came to her mind that she would want to hold an open water swim. It's not a competition, but a circuit, because she's done it before on her own. So now she wants to bring it to Sipalay. So that is how we became, or we're going to be the first leg. Ini man tawag natin ng sports tourism, pinagi sa sporting events, makapromote kita sa gihapon sa aton nga tourism. Kay magluwas may isang swimmers, may mga upod gina sila. Pamilya, fans club, cheerers, And of course, mas damo ang makakilala pag isang lugar. sa Sipalay City. Kaga mo itong mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.